Hoy mga langka! Mapabanwa naman kag manginaon kita. Gani, tungko plastar kag maglantaw. Mga hisaon, lantaw man para magkiliwi ang inyong ba sa kahisa. Lagawing naman kita pero antes na check anong outfit ni Maninay. Nakatuck-in bala. Daw ma-attend bunyag. Kag lovely day gani dapat positive vibes. No gay kamo kwan ay karon yung isupagos akon pang piktosan. Matray naman kita para lain ang view. Ang mga tay ka mga hipuson sa ila. Pero kung plok-plok puwerteng singgit pa nila. Pero kung akong papilion, mas gusto ko yang magahod nga bastos kaysa mahipos nga bigaon. Agree man ka mga langka? Char lang. Subong nga summer, kadamo sa mga bongga nga FB post. Ti ako, mapaperdi lang? No. Gani nagkadto gid ako diri sa Central World para ipakita sa inyong robot nga naghihimo kape. Mga langka, welcome sa Amazon Coffee. Amo na ang pronunciation, Amazon, hindi Amazon. Klaro? Sunod na lang para iwas kastigo. Bonggang robot nagatimpla sang kape. Hindi parehas ang iban nga kabataan, TikTok na lang nabalaan, kag hindi na masuguan. Gani mga marites, antes bantayan ang kabuhi sang iban, make sure mapuslan ang inyo kabataan. Madaming salamat, char lang. Pero antes mag-post sang kabonggahan sa FB, make sure nga ang mga utang inyo na bayaran. Nugay ka mo kwan-kwan. Thank you. Pagkatapos pangape, tinong sunod, syempre, da naman. Welcome sa Aka Korean Buffet nga paborito sang kadaman. Pagsulod, fresh kag mahamot. Pagwa, daw sinugba ang baho. Mabuffet naman kita para pag gusto sang kaon. Pero wala na kami sang may gina-order pa nga iban, kundi gochujang pork belly gid lamang. Pulo kabilog, solve ka na kag bawi ang entrance. Nugay kami kay wais ini. Tani, ang mga kalalakihan parehas ka loyal sa amon sa gochujang. Hindi kay tagpila ang mga ginapang deskartihan. Ang mga Pokemon palarihas man lang. Nga ako ikaw may kirida, magchupapper siya. Mas manamit? Nga daw blender ang baba niya? Take note ha, char. Tapos panginaon, pahunay-hunay naman. Preparar ang bulsa kay daw mas dako ang damage niya. Biskan how as ang bulsa, boss deck naman tsanta. Gani, nogay ako ya. Halong mga langka, see you soon